Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magparihuman sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang Katarungan. Ang timbangan sang Katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi mataro nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang Katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone.
Avance Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin. Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduhang nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Kita niyo mga bata, ha? Kadali lang kayo kitaon sa kwarta. Basta may gas ka lang, kagandarang utok mo, tapos na. Money na. Parehas din subong. Ha? Okay. Karoon nga na tapos ng transaksyon ta lisensek. Prepara naman kamo kay may trabaho ta sa Cebu, mga bata. Inialimpak-limpak nga kwartang makuha ta di. Kung magmadinalag-on kita sa pag-hold up sang bangko dito sa Cebu. O sige na, Muloy. Makapaulit na pa Iloilo. Padala pampot. Woo! Money na! Dami pagit-galit di sa Negros, no? Kayo sa mga tao, di? Kapos ang istorya ko, no? Kamasinulundon? Hey! Katasig! Sang kwarta! Ano ini, Jack? Maray na sa imo, Sir Bernie. Ha? Nagamot-amot kami nga pitusang tagsulo 50,000 para yatag sa imo. Ha? Kada ko naman sila. Daw halos pareho na sang naparte ninyo ang ginatag ninyo sa akon. Okay lang, sir, Ikaw man ang nagtransaksyon sa amon. Hindi man kami magkakwarta kung hindi tungod sa imo. Oh. Daw bahuyaman ko si Jack ba? Tuntun eh. Basilawag lang ni Jack. Imoy na, sir. Ate, salamat kid Jack, ha. Salamat kid. Partihan ko man siya ni ang tropa para makaambit man sila. Ikaw na bala kung anon mo na, sir. Salamat kid Jack. Believe ko sa agad ninyo. Tinlo kayo. Natimbrihan naman siguro ang mga pulis nga nag-iimbestigar, sir. Ano pa, wala na nilagyan padalman ng investigasyon. Wala, Jack. Pero blanco git sila ya. Kung sino o kung kanday sino ang nagpatay sa mga tao nga to. Amo ba? Oo, Jack. Pido kaayon trabaho ninyo. Nakaluyan man, sir, hogali, sir. Basta kung wala pa tayo trabaho, pwede nga magpaulian na ako sa amon. Naluoy manabi ako sa plangasahon ko. Nabalaka siya sa akon kung madugay nga hindi ako makapauli dito. Palangasawon. Wala ba ka mo makasalaw? Wala pa, sir. Magpakasal pa lang. E di, makasal na ka mo eh. May kwarta ka naman nga galastuon. Gila, prekuran naman namon subong, sir. Sa mayor lang gani kami mapakasal. Oo nga, sa mayor pa. Sa parihaw. Mas maayogid kun sa simbahan ka mo makasal, Jack. Hindi ko sa pari, sir. Lain lang mo relihiyon. Hindi ka katoliko, Jack? Hindi, sir.
Sa pastor eh. Alang-alang man, sir. Sa mayor na lang, Ang importante nga makasal kami. Ate, oo eh. Te, sa anong plano nyo magpakasal? Kung makumpleto lang tanan nga kinanglanon, sir. Kay malisensya man din ako sa imo. Ate, sige Jack Wala problema. Hambalan lang ko kung saan una, ha? Oo, sir. Pwede ko na makapauli? Pwede, Jack. Pwede. Pero hindi ka lang anay magdugay dito, Basta kung gulpi lang may trabaho taliwat. Ara man ang mga upoy ko, sir, sa Daybugoy. Pwede man sila doon. Masaligan man natin sila. Pwede kita, eh. Ugaling, hindi man sila mag-upod kung wala ka. Ha? Oo, Jack. Hindi sila mag-upod kung wala ka. Sige lang, Uli lang. Basta kung tawagan ta ka, balik ka lang tayo na. Oo, sir. Okay, sir. Ano mabulig namon sa kasal mo, Jack? Ay, oo. Ibungat lang bala, Jack. Wala. Wala problema. Ati kaon Amo nang mabulig ninyo. Damo ganda ng ihanda ko. Buligan ninyo gikaon para maubos na yun. Ay, maamot kami sa gasto mo, Jack. Ako, matang ko yung 50,000. Oo Amo man ko, Jack. Maamot man ko Hindi na. May kwarta na kung gintigana para sa kasal ko. Hindi na ka mo magproblema pa. Sige Ikaw ang bahala, Jack Pero ang bala lang kami kung ano mabulig namon sa imo Oo Salamat gid sa inyo. Jack, yung nag-aabok ng kuya mo malapit sa liyog mo. Ang ligo blas ang balas ang shotgun. Na-irritar lang siguro, Bugoy. Wala man niya nabalinis. Kibyas lang. Pero ang ari sa liog ko, amo rin paoperahan ko. Ipakuha ko ara sa sulod ng bala. Ha? Naigo ka gali, Jack? Oo. Uy, hala. May lang gani kay nakahapa dahin ako. Kay kun wala, duhagi kami ni Banong ang nasakam. Mugli. Mas mayong ipakuha mo layo na, Jack. Basi kung maglain pa na. Hindi masakit. Ari lang siya, Bebe, Mario? tapon ko may. Bebe. Ay, ari ko todo, gabukulo. Gabukol toon. Magapuli ko sa basay. Ipakuha ko nito. Dalhin man lang niya. At sige, diri lang aray ka mo, Mapaulian ay ko. Manuwag lang kuno sa aton si Sir kung may ubran na kita. Ate, Jack. Mapuli ko anay sa Santa Barbara. Ate, ako mo man Mapuli ko yan sa banati, Jack. Bisitahan ko to anay sa nanay, Ate, sige. Halong ka mo, Tagtipigin ninyo ang inyong kwarta para may magamit ka mo sa oras ng emerensya. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Mga kauturan, may development na kita parte sa mga nasapwan nga bangkay sa sulod sang kampo. Kumpirmado nga nakilala na ang mga napatay mga kauturan. Kung inyo matandaan mga pinalangga namon nga tagpalamati, atong mag-iloy nga ginsulod sa ilapuloyan, ginrape ka ginpamatay. Natandaan pa ninyo? May mga suspects na sadto ang aton mga pulis. May ginpasakaan na sila sa mga kaso. Tatlo ka mga tawo ang ginapatihan sa mga pulis nga may kahimuan sang karumaldumal nga krimen. Hamak mo ha. Pati bata nga babae, ginumid pa mga kauturan. Ining duha ka mga nasapwan nga bangkay nga ginapatihan gin-salvage nga may mga placard pa nga gintabid sa ilalawas nga nagasiling. Rapist kami, kag adik. Mga bangkay sa mga tawo nga may tagduha ka igo sang bala sa ilaulo. Ginapatihan nga gintiro sa malapitan. Amo ni sila mga kauturan, ang mga suspects nga nang rape kag nagpatay sa Mag-Iloy. Suno sa aton kapulisan. Kag atong dito sa Kapis, ang gin-report man sang aton sister station dito sa Kapis, ato ba lang si alias Exor, nga ginsulod sa ilabalay kag ginpatay man, isa man sa mga suspitsado sang pagpatay kag pagpanghimulo sa Mag-Iloy mga kauturan. Kung ganay ni sila nga tatlo nga nagatrabaho sa konstruksyon, sa tupad lang gid sang balay sa Mag-Iloy, nga sang matabo ang krimen, nadula ining tatlo. Wala na sila mag-obra. Kag igo sila makita mga kauturan, puro na patay. Kung lantawon ta ang matabo mga kauturan, ginpamatay sila sa sulod lang sang isa kagabi. Karon ang pamangkot. Sino ang naghimo sini sa ila?
aton mga kapulisan, blanco gid sa natabo nga ini. Wala sila sang suspects nga matudlo sa naghimo sini. May mga text kita nga nabaton, nga biktima sang extrajudicial killing ining mga napatay. May mga reaction man kita nga nabaton halin sa aton mga tagpalamati, nga maayo man gani agin pamatay na lang sila. Tungod kun prisowan pa sila, kag makagwa pa sila pila ka adlaw, kag makahimo naman sang dugang nga krimen. Isa na ang klaro mga kautugan. May grupo nga nagahulag sa aton lugar para maglikidar sa mga adik, pusher kag iban pagid yung mga involved sa kriminalidad. Ang dako nga pamangkot, sino ini nga grupo? Vigilante ayhan? O kung tawo man sang aton gobyerno? Amo na ang dako nga palamangkutanon mga kauturan. Pero ang nagakatabo subong, magaserbe ini nga pahanumdom sa mga nagahimo sang illegal kag sa maghimo sang kriminalidad. Halong ka mo! Your days are numbered. Kung hindi ka muluyan na madisgrasya ka mo, bayain ninyong bisyo. Bayain ninyo ang illegal nga transaksyon. Labi na gid ang illegal nga droga. Ano ini, ha, Jack? Hatagusay mo, Montesa. Partida mo. Ha? Gamay lang ina. Oo. Ginatagan na ka mo sang gintumban nyo nga mga rapist nga adik. Aba. Kadasig Ginatagan dayon ka mo sang kwarta tungod sang gintumban ninyo nga mga rapist kag adik nga nagpatay. Kag naglugo sa mag-iloy. Oo, Montesa. Kadasig. Ginpartida na mo nga pito ang ginhatag nila. Hatagan ko man ikaw para may ara ka man. Oh. Oh, hindi. Hindi na, Jack. Taguan na lang, ina. Idugang ina sa pundo mo. Wala mo lang mabalaan, Jack. Nga sa kada may ipaobra sila sa inyo, may party man ako. Ha? Oo, Jack. Ang nagamando sa inyo, ano man ina ang katransaksyon ko. Best friend ko siya, Jack. Padulungan na niya ako diri. Kag nalipay siya sa nanging resulta sa trabaho ninyo, Jack. Masaligan gikuno ang mga tinawo mo. Kamo, Jack. Grabe ka. Lupok lagi niyang alal mo. Hasta sa ibabaw, Jack. Montesa. Oo, Jack. Kilala ka na sa best friend ko. Ay, anay ka. Oh. Anay ka. Naano yun ang guyam mo? Ito naghahabok na nga natapikan sang band-aid, Jack, Wala sa kaso yun, Montesa. Nagsakan lang ako sang balinis ang shotgun. May ari pa gani isa sa liog. Wala mo naging pabulong? Ay, wala mo na naging pakuha? Ipagkuha ko ni Mang Puli ko sa basay. Ay, hindi. Ipakuha na inasubong. Ipakuha na gid inasubong. Tawagan kong amigo ka na doktor. Masarangan niya ina nga kakason. Oo. Bisan dito lang nasa iya klinika, makakasina. Hindi na pagulat nga maglala pa ina, Jack. Basi kung wala sang maayo mag-opera dito sa inyo. Ipakuha na lang bala ina diri subong. Timayo man. Salamat, Montesa. Okay lang, Jack. Okay lang. Kay baluman ako. Abi mo, ginhalungan ko gid ikaw. Oo man na, Jack, sincero ako. Dapat kahalungan. Tungod pinasahi ka. Jack. Mayara naman kita sang trabaho. Oh. Ha? Oo, Jack. Tawagan ko na ikaw, Jack. I-blastar ko sa imo sa maayo. Kung maluyagan mo, biraha. Pero kung hindi ka, okay lang. Para nakaibalo ako.
nga hindi mo pagbalibara ng ipatrabaho ko sa imo. Jack, Joy, ikaw, gid. Gin, matuod mo ginagin siling mo nga madala ka kanter kung magpauli ka, di ba? Daw mayo, ha? Ano? Baw! Brand new, bago-bago, gid ba? nagbakal na lang ako ni Kanor. Kay kinanglanon ginaton ina diri. Hindi ba na? Jack, oh. At masakan ako, Cho. Wala mo kay balo si pati mga mapauli ko subong. Tulog na siguro siya. Katulog na siguro, Pati si Tito, tulog naman siguro. Amo ba na? At masaka ko na, Joy. Doon kagapoy siyang lawas ko. Istorya ta boss, aga pa. Nga pita. Jack. May natalupang dan ako diri nga tao. Doon nagapanilag siya diri sa balay. Kalain sa suspetso ko sa tao nga to mo. Makaduwa ka bisis ko siya makita. Daw ginamonitor niyang hulag sang mga tao diri, Jack. Basi bala ko ikaw ang tuyo niya. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Ang inyong mabatian, mga abiyan sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang bahin sa kabuhi ni Jack Balaan dili sa atong palatuntunan Timbangan sang Katarungan ginsulat ni Nonoy de la Cruz isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting
Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Panumpa ko lang. Haller! Yari na kami sa kamadasang survey. Scoring number 1. Hataw sa kapihan, barberyahan, tubaan,